Tambong sang Iloilo City sa galing Pook 2022 awarding ceremony sa Malacanang Palace, ginpangunahan ni Mayor Jerry Treñas. Ginhiwat subong nga hapon ang awarding sang Galing Pook Awards 2022 sa Malacanang Palace. May 18 ka finalist gikan sa naglain-lain nga bahin sang pungsod, kag nalakip ang Iloilo City nga may entry I Bike, a program promoting the development of Iloilo City by culture. Ginpakita sang syudad sang Iloilo paano nakabenepisyo ng naglain-lain nga sektor bangon sang paggamit sang bisikleta bilang alternatibo nga transportasyon. Humalin sa pagdamo sang bike shops, pakalto sa benepisyo sa palibot bangon sa paggamit sang bisikleta. Nagpasarma ng Iloilo City Government sang ordinansa para sa proteksyon sa mga bikers, kag mas madamo nga bike lanes ang napaobra. Hindi lamang ina, bangod madamo ang nagamit sang bisikleta, padulong kaghalin sa ilang mga trabaho. Kahapon, ginhiwat ang final presentation nga ginpangunahan ni Mayor Treñas, kaupod sa nay former Councilor J. Treñas nga isa man ka bike enthusiast, Mr. Jack Cunlo sang Public Safety and Transportation Management Office o kon PSTMO, Mr. Butch Peñalosa sang City Planning, Ms. Lucy Sinay sang Public Information Office, Leia Lara sang LEDIP, kag Architect Wilfredo C. sang private sector. Handom sa syudad, makilala ang bike culture bilang best practice, ilabi na sa panahon sa pandemya. Madamo sa mga Ilonggo nagabisikleta para sa ilang mental health, healthy lifestyle kag alternative transportation. Para kay Mayor Treñas, ang kadalagan sa Galing Pook Awards 2022 ang patimaan sang katutom kag maayong nga pagdumala sa mga opisyales sang syudad kag mga empleyado. Dako man ang nabulig sang teamwork kag unity para malabot ang kayuhan, ilabi sa pagpaayo sang sitwasyon sang pamuluyo. Ginpabugal gid ni Mayor Treñas ang tagsa ka mga Ilonggo, lakip na ang kauswagan sini. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.